Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Ibatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Radio. Isibo na ang orasan sa inyong mga rilo. Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:56. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki nga tagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capi sa Clan Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto manabutan sa aton sini broadcast, liwat ka manamon nga ginaabi-abi. Welcome inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, petsa 27. Nagapabilin kita gyapon sa bulan sang Agosto sa tuig 2022. Kamusta nga nga mga suki nga tagpalamati? Ang inyo palatuntunan Action Report After Edition, Sabado nga presentation sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa. Sa aton news team sa magduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagab diri sa inyo palatuntunan. Manaya-naya ang lakat sang panahon. Manging katimbang manaton karon nga hapon sa aton sini nga pagpangalagad. Ang aton sini nga Patrol 1, Bravado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Dakpanwa sa Bacolod. Bantayan naman naton kaghibolsuhan ang amat-amat nga pagtakop sang kasisidmo. Ato lang permi ginapangamuyo kabay pa nga wala lang sa mga eventualities. Kung may ara gid man from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga magaresponder. Back to back sa aton nga piloto Action ninyo Bugina. Pero basit dugay-dugay mag-abot na si Action Papang Nixon Tahom from area sang Molokabok Island, Sagay City. Obdama kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad sang Pago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan, Action John Diaz. Talos na kita diri temporaryo tag sa kabiyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off diri nyo ako sa labilin, 1 ka oras, 1 ka minuto nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa nasiling ko na manaya-naya ang lakat sa panahon karon nga hapon. Daw wala sang galom nga makitaan sa kalangitan pero base karon mag sirom-sirom. Base gulpi lang magulhot nga daw uhong. May mga pagulan-ulan giman sa pila ka bahin sa aton probinsya, Dakpanwa sa Bacolod sa pila ka bahin sa Western Visayas, dalagya po rin sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. Dala ang localized thunderstorm. Muna yung mga
kung kaysa hindi tabalikawan nga pagtupa sa ulan sa palibot-libot sa aton probinsya, dakbanwa sang Bacolod. Amo na permi ang aton nga gina pangamuyo permi nga ti ang ulan bala hindi lagid magbundak o baras nami lagid gani kung wala ulan para ang tanan makarandadi kag makawalda-walda man. Aber ano sa inyo? Di Sabado night karon ba si maghataw sila bara? Ang Friday night kagabi daw di tabalikawan may pag-ulan gid. Pero karon nga hapon kabay pa. With the hope and pray nga wala lang sang ulan para nga ang enjoyment sa aton nga mga kaberks magapadayon until morning. Ang akong idol nga ski chairman sa barangay Pahanukoy ga up ngalan niya diho. Gahuluhigda sa isa ka mabugnaw nga kwarto, malumok nga hiligdaan. May tanday nga ulunan. Toto Carlo Barderama. Kita-kits kita dira buwasa aga. Flight namon karon sa kagahon eh. Ano mga bulabalita kabantayan nyo, dugay-dugay report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang update balita gikan sa New Government Center. Dalon ni na karon ni Action Art tayo hupon. Kung Sabado ang aton Negros Occidental Provincial Police Office Correction with Action Alvin Grama, 13 anyos nga lalaki patay sa aksidente siniginamang nga hapon sa syudad sang Talisay. Grabe ang aksidente no. Karon balat dugay-dugay. Ang balita sa nasyonal may pag-andam ang PNP naton, ang kapulisan wala ginatugutan. PNP wala gintugutan ang pila ka mga personalidad sa pagbisita sa kadlawan ni Anay Senador Laila de Lima. Pila ka mga estudyante nagpila sa gihapon na bisan ginadilian ang natawag nga walk-ins sa pagparatag sang DSWD. Sa piya ka bahin magagmay nga mga supermarket nagareklamo sa lugi nga 70 pesos kada kilo nga klamay. Reklamo kamo nyo pero magtaas sa mga magreklamo. Wala din nyo kay nagnubo yang mga daragko nga supermarket. Bintahan man sa Bumalakal. Ginaduso nga duga nga pondo sa PGH suportado sang DOH. Galamang ina sa mga daragko nga balita sa palibot-libot sa katon pungsod sang Pilipinas sa national scene. Congratulations sa news team sa Action Radio bago lang sila makaabot halin sa isla sang Mulocabok Island, Sagay City, Negros Occidental. Ang Action Radio Bacolod nagpatigayon sa ginatawag nga balik eskwela at the same time medical mission para sa mga estudyante sang isla sang Mulocabok sa syudad sang Sagay. Nagsakay sa pump boat ang news team sa papangunan ni Station Manager Nona Magbanwa, araman si Production Chief News Director Rex Cantong, Art Tayhupon, John Diaz, Boy Duran, Action Dorel Cabato, si Papang Nixon Taho, maraman, back up man si Action Roger Gutim, Action Felix Campaniel Jr., ang aton ka mga researcher nagupod man dito sa Mulocabok Island sa Sagay City agod nga mag-assess at magbulig man panagtag sa mga school supply para sa mga pigado nga mga estudyante. Mabuhay ang mga estudyante sang Mulocabok Island sa Sagay City. Bisan paano makitaan mo ang matamis nga yuhom hugot sa Balatyago na pagbaton sang mga school supply nga gipanagtag sa Action Radio Bacolod. Dala ang gamay nga ginatawag medical mission. Tuigan ini yang hilikoton kag buluhaton sa Action Radio ang magpanagtag sang bulig sa mga estudyante naton every time nga magbukas ang klase ti balik eskwela na face to face na tagani. Amo na kun nga ang aton nga mga estudyante
mga maestra, mga nunudlo, prinsipal, sa makantuan kag maripahan sa Aksyon Radio sa programa Balik Eskwela, ilagid ginaabi-abi sang hugot sa Balatyagon ang yuhom sa mga estudyante fuerte. Ginabulig man sang aton nga mga listeners nga wala man nagauntat suporta diri sa Aksyon Radio Bacolod. Congratulations for job well done. Ari na sila, nakabalik na sila diri sa syudad sa Bacolod safe and sound ang aton nga Balik Eskwela kag medical mission dito sa Molocabok Island, Sagay City, Negros Occidental. Baloon tala karon kung pila ang mga recipiente, pila ka estudyante na nakabaton sa aton nga mga ginpanagtag nga school supply, pila ka mga kabataan or individual ang nakaabil sa aton sini nga medical mission. Kibaloon tala karon dugay-dugay. Hoy, ang Binalbagan kuro gaulan to. Gaulan da ne sa Binalbagan. Ayong hapon dira kay Mama Bethilaw and family sa Binalbagan. Gaulan na gali ne. Good PM to diri sa Binalbagan, gaulan na. Ay, gali ka. Diri sa amo da kaluyan man Tulutin aw man ang kalangitan mo base karon kon mag sirom-sirom bala. Gulpi lang karon mangin dulom bala. Ay, puwerti ho. Hoy, sa aton nga mga motorista bala nga nagabiyahe kung gabi baw. Mga inday, mga nunoy, halong gid kamo. Kay na lang sang nila nga hapon, no? 13 anyos nga bata, o kasakay sa tricycle. Tugtan man niya sang ginikanan nga magdala-dala niyang bata sa pagidaron sa bata nga 13 anyos. Sa kadala na tricycle. Sa ginaman ang driver ni. Ano mga swerte kag di malas ang bata ka 13 anyos nga. Sus. Sino gata yagid ang tracking nga may karga nga tubo ay abaw. Tanong puwersa sa tricycle sa tinulada nga karga sa tubos tracking man. Hindi pusa ang bata. Patay ang 13 anyos. Mamak mo ng aksidente. Kagabi kadumdum ka mo sa aksidente sa may circumferential road. Dira sa may Forbes Hills bala, ang tawag nila sa Barangay Bata. Kasi kagabi ang report na to, ang enkwentro to, tricycle man to, versus sa tracking. Lagi ito karga tubo, manong pauli na to yung tracking, kay nagaling to sa sentral, nag-ula ka tubo. Ang natabo, kasundanan is actually, una ang tricycle, yung tricycle bla nga, karga baboy bla, kita ka mo sang baboy nga takal, nga ginakargas tricycle nga daw may hulo hawla. Nan, amo na ginasakyan sang 3 ka persona. Ang isa ara sa sulod tangkal sang baboy. Ang duha gang kasanay. Iti tricycle mo nagamay ang gang kasanay, ang ara sa sulod sang daw hulo hawla nga bulutangan ka baboy nga takal. Ang bayaw. Nano man yang agad-gad sang driver sang tricycle nga gasunod silang tracking mo. Pero layo na ginaman ang distansya sa tracking sa tricycle. Ano mga gagas ang driver nga ginliko ya gulpi. Di kaya naghagunos ang tracking. Why ka apply preno ang driver? So sumalpok, abaw. Una gid on the spot gidya patay atong sulod sa tangkal kay naipit sang tangkal nga himo bla sa kabilya. Ayawan pa kakiwal ang mga rescue groups ang amitito kang aton nga mga kuya sa Bacolod Eagles Club nga kalabay sa area bla kagabi. Ayawan sila kakiwal kag makakasla to ang naupod sa pagpilo nga kabilya nga hulo-hawlas ang baboy nga takal kag nakargahan. Siya to yung una nga napatay on the spot kagabi. Amo to si Reynald Porras, 35 anyos, taga Hacienda Pait, Barangay Matabang, Talisay City. Amay nga nag-angkas, gindala kagabi ang tatay diri sa may Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ang bata yang 17 years old nga babae, gindala sa Riverside Medical Center. Diyos, kagabi gali ginabulong ang amay ining si
Marciano Mahilom nga ni driver sa tricycle ginabulong kagabi diri sa may Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, uy ginbawian sa kabuhi. Napatay man si Marciano Mahilom. Ang bata ay gindala sa Riverside Medical Center, 17 years old. Uy, kay na siyang agalas 8, napatay man ang 17 years old na bata ni Marciano Mahilom nga si Luisa Mahilom. Di mudo, tatlo gid sila. Ubos gid kalamatay. Sabi ko rin kagabi, ba ka-survive to ang driver sa tricycle nga si Marciano Mahilom kang bata nga 17 years old nga si Luisa Mahilom. Ibot na sa balita, siling ni Police Corporal Richard Di Mala niya, sir baw, way gid swerte ang amay. Napatay kagabi sa ginabulong. Nag-apas ang bata sa amay. Patay man ang 17 years old nga si Luisa Mahilom. Yamak po na nga tuga sa aksidente. Hindi man to actually sala sang tracking. Kati ara man sa husto nga lugar. Kala kay gulpi lagliko yung tricycle mo. Gulpi ba nag-U-turn? Yamak mo patay gisla yung tatlo. Ini nga ugto lang o. Magsabat ang talisay. Tracking. Ano may kargaya ka tubo. Binungguan ang tricycle. Ang nagadalat 7 at 13 years old ba no? 13 anyos. Patay ang 13 anyos. Yamak mo na. Grabe no. Muna nga ba basta gadalat tagari sa lakyan. Bisa na mga klase sa lakyan. Pison manda. Tracking manda, ano manda, halong gid kita, mga inday, mga nunoy. Okay lang na magkalabulubalda, kagay basta madala pa lang sa hilod, kaghampol, kasla kag lang punaya. Pero kung magkalabuka ang mga ulo mo kaga, magbululag ang mga parte sa lawas sa ibuda, kundi lain naman na yung istorya. Muna nga baw. Halong gid kita mga nunoy magdala sa lakyan. Labi na gid man nagadala sang tricycle kag motor. Gamala na yung tipyada ya. Way ka mo ya padaog, way ka mo pagdaog sa 4 guma. Kamuya 3, 2 guma lang. Encuentro ya ang taga 8, 16 ka guma. Mga 10-wheeler, 16-wheelers no. Guluwa kitang tinais lawas mo kundi malason ka. No? Muni ang sitwasyon nga kabudlay gid. Muna nga kadagab i-program ta waay gigita kung kaisa ka kalipat mag-remind sa aton nga mga motorista nga halong gid magdala sang salakyan. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 5:13 na. Antes sa mga report gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Una-una tala report sa ato siring nga Patrol 1, sa ato siring nga Crosswind Patrol. Este sa ato siring nga Patrol 1, ang ato siring nga Bravado Patrol. Liwat, kamusta hontang sitwasyon sa Bacolod sa report ni Action Zel Minardo? Damo-damo pa mga salakyan sumong naga-randa di ka nagawalda-walda sa Dalano, no? Daw karon nga hapon nakita ang dis babaw daw medyo through traffic ang Burgos Lacson. Daw kanaya mi sang lakat bisang panahon mo. Pero agiling ko ba sa magtipon-tipon mga galoong ka mag-aratsada ang kadabla. I-check ta report sa ato siring nga Patrol 1 Bravado Patrol. Ang babaeng walang pahinga. Bisa nagahinga-hinga garatsada. Ang katapat sininiya sabaw lang para hindi magmala. Ari na si Action Zel Minardo sa Patrol. Zel, mayang hapon. Action Eric, mayang hapon. Wow, do ang imong dating do basagid. Do basagid ang dating mo. Wala pa. Wala na bilan, mabilis pa na. Si James siya mala, kay wayo nabasa sa ulan, kay wala ulan mo. Oo, pero sa buntay nagalom-galom naman, no? Agani, man kagulugalo naman sa. Pag wala pa, pakadto din naman kay Action Art. Pakadto sila, wala pa nagagalom. Pagpabalik, nagalom na. Ginulong niya si Action Art?
Oo. Okay. Wala na siya nga ugaya. Halungi, gisi action art ha? Ato na sa. Oo. Ginwigit na namo. Kay tigangin asa ni babes kon ga patumbaya sa sang kagalingon niya. Aba! Sana all ba? Wala si James wala kay gahalong ko di mayo. Gani. Galong man. Na, takdolan na. Basin nyo na. Wala ko na yung kabaloy. Kamusta? Gagulugal-om gid sa haw? Ha? Gagulugal-om sa. Ito, gagulugal-om to, no? Oo, gagalom. Dami plano naman sa kulano niya naman sa mga gabiyaw. Hindi lang, mabasa naman ko ni karon mo. Gani man, na-duty ka pa kadaan buwas Domingo. Oo, gani. Hindi ka Early sleep, gini karon. Hindi ka pa babasa-basa kung gaulan, dala ka gid payong. Wala. Ha? Wala ko kapabas. May lapad ako ng payong. Oh. Dala ka gid payong kay kabudlay sang mapabasa-basa. Wala ba si trangkasuhon ka naman? Gani, tingog mo ba ano dahil ka transform? No, kailangan nga... Galuna, yung ilong mo, tingog mo ka transform. Sila palang gaon mong imong tingog na kaya mo ng imong kapital. Correct, yun, Action Eric. Mabasa lang ang parte sang lawas mo, hindi lang dila. Hindi lang. Oo, nang... Grabe. Oo, kaya ang dila mo na yung kapanabor mong. Gani, kung maglas ay na ni karon. Kung maglas ay panabor mo na, kung di ang gwas na trangkaso na. Ang kinakain. Muna da. Corn beef 910, yun ang guwan. Corn beef 910, yun. Ay, puwerte. Puwerte. Ate, subong Action Eric, ang aton nga dala nun daw, medyo masako-sako, gid. Makitaan to, damo nga mga salakyan, ang ara subong no, sa mga dala nun, especially diri sa may dalan sang, Villamonte na Action Eric, no? Kada gali ko mag-amo na niya kung wala traffic light ng mga Action Eric. Sige-sige lang man ang lakat sinisang salakyan. Nadara naman sila damo gid kung ara na sa may traffic lights nga mga areas o sini Action Eric. Gani? Oo, subong hapon niya daw. Hindi maganda mo na sa i-compare naton halin sang Lunes pakadto sang Biyernes nga may klase wala. Mas kutok ang dalan, no? Ang HPJ kasi sige man aratsada. Ang HPD ka checkpoint ako kuan ka pagita dalakpon. Gaano sila ka patrolya, Action Eric. Patrolya sila. Checker sa mga dala nun. Ano naman may karavan May may karavan. Karavan din na. May basaon, kung nabi kayo sinon. Iya ka ng karavan na? Home Free, Hope in Christ. Iya ka mga religious group niya siguro, Action Eric. Iya na ka mga religious group? Oo. Okay. Yeah, may sila sa August 28. Yun na nakadamo sila, nagapasiga sila sa ila ng mga suga, nag-hazard, no? May sila sa El Fisher Hotel. May ganap sila sa August 28. Okay. Oo, may worship sila sa Action Eric na. So, Para party, amo na daw nakalabagin sila, damdamo sila, caravan at subong hapon, no? Tiyog ni sila goro sa dito sa may New Government Center natin dira sa may parte sa NGC na labyan sa Action Eric. Oo. So ang sitwasyon kada alas 6 sila gali mga street foods bala. Kung adlaw wala na sila gaplastar na sila mga 6 PM na pagpatak sa 6 PM bali kung hapon pa lang ara na sila sa may likod ayon sang Villa ang nila. Okay. Nagaplastar niya mga ako manigaling binta nila. Pinatok ninyo, ligat at syumel sa isa ka-adlaw. Sila? Na, at syumel sa isa ka-adlaw sa mga fishball na kang mga price nila nga baligya. Dira sa Kapitolagon? O tuod? Diri sa may diri sa may NGC. Tuod ka, nagabaligya fishball mo lang ilang income sa kadlaw? Oo, magaling Utsumel? namon. Oo. Ba, doon makaplano magpabaligya fishball ba? Isa guro namon kabulan. Isa nyo lang kasi manamalya, isa lang ka-adlaw. Wala ka plano magbaligya fishball? Solo na yan. Dason na Namin na yung may tao, kagid Action Eric. Gani man. Oo. Kagati, halong lang sila sa ila, kaya gasol, maning ginadala-dala, bala nila. Tutuan na. Amo ginang halungan, no? Kaya wala da leak o kung hindi maghalog ang mga karagalan sa mga gasol da nila. Kaya para malikaw man sa incident Action Eric. Correct. Bago tatlo, sila kasana tatlo. Ay, ba niyo ba lang ang mga nagamotor-motor, no? Pina-remind tagid ni sila Action Eric, especially may mga kabataan kung gabi nagapinagusto ni kung kakis ang mga nagamotor, kay may nagangkas ng mga kabataan, ara nutungan, kung kakis gani, ara
Ay, tatlo sila kabilog, tagapat kabilog. So, hindi pag-ibutang sa danger, bala ang safety sining sang ilang nga bata, kaga mismo man sa nga ilang nga asawa sining kong ka-fis action Eric, no? Kay, dili gani, gina akong adlaw lang man, no? Gina-advise, nga kung pwede, wag sapatos, sila nakadlargo, no? Kung may mga laktan sinin sila, pero kung ara naman sa libot, lapit naman sila nga balay, okay na lang naka-short, pero okay, gito nakasapatos sila. Yun kaso may mga aksidente si Action Eric, hindi mo nakakalaang ilang madangtan, pero sang kagabi ito, baw. Gabi. Si condolences kini sa pamilya, tatlo gito galigin bawian sa nga kabuhi. Tatlo gito sila. Hindi ba tatlo man to sila eh? Oo, tatlo to ang sakay Action Eric. Tatlo gito sila, ubos sila. Wala ang nakitaan ta to, wala gid man sang mga dugo gid lang nga grabe gid. Oo. Ang kagabi hindi man ginamot to kadamo mo. Siguro sa ako nang pagtanaw generic may internal hemorrhage kada naglagpos gitong ulo sa sa may kung tanawon mo to sa picture sa gintadala ba generic, nagasagnoy na ang ulo sang bata sa may siminto gid. Grabe. No nga nagakupo sini sa iyaya nga amay Action Eric. Ang platelet sa nulo pa nagsaka panaog to kagabi ko no mong. Amo ganit. Ano ko no? Ano kainom gid man to? Wala. Nalipat ako mangkot. Kaya to sang portion to kaya na kay Sir Di Maala kung nakainom gid man to. Pero ang point lang ti ubos sila ya eh. Ubos gid gani. Di kagabi daw ang driver to. Na ano naman nila generic kaya man nagurang istoryahan ta sang driver. Kag sang pamilya sinisang tatlo no kagimbawian sini ka kabuhi kay hindi mo man imambal nga suspect na ang driver gid Action Eric mo kung anon mo kay wala gid man isayara sa linya ya kag tayuyon ng iya nga padalagan gid sino mo to bago na una nga sa mo tong dalagan niya malabot siya pa kag gulpila yan to magliko ng tricycle to gani kay tiara siya sa linya ya mo wala man to overtake ang driver kay may sugata man to antes pa nga naka left turn niya ang tricycle no ang tracking sa niya Action Eric sugata pag ni gani isang isaman ka tracking nang halin niya sa may central nga nag-area nakatubo so grabe di sa may Dalan Burgos no damdamo man ang ang mga salakyan no kung sako man ang dalan diri man no sa aton sa may Locsin na dapit Action Eric no ang traffic na Burgos na de yes Burgos sa Action Eric Dalan Burgos pa no ang lakat sang traffic ko mabugat gid subong hapon si Action niya mo driver gyapon sa papang na si Papang ko, no? Ato po sa Cadiz. Si Papang Cadiz? Ato po sa Cadiz, no? Oo, harap sila sa Cadiz. Ako naman, wala sila kapuli. Napa sila, ni Action Art, Action Rex, ari na ya. Ako naman na uli-ulihi sila. Uli-ulihi sila, kasi karon patuguro, okay. Kaya they dodge di kag si, kuwana, ari na sila diya? Oo, diretso ko na lang garin ni Action ninyo mo. Wag rin sa may mo. Ay, diretso niya sa bong. Papahuway ni sa boss, si Papang boss. Wag rin sa may mo, ba si Eric Taho na kayo, ba si Eric Taho man ni Papang boss? Oo, sama na. Depende na sa ilang, karon nga pag-insindihan na. Naman ang tirada, insindihan na sa kadua. Sabot-sabot lang. Sa semana, pa walang Action Eric, sabot-sabot lang. Sabot-sabot lang na. Insindihan na ilang. Insindihan na ilang mo gani diretsohon ka na diretsohon para isa na lang ka pahuway na siya dayon boss ga todo ulan sa Talisay to grabe ulan sa todo ulan sa Talisay kaya do parte git sang norte git nga part sa may south yan niya okay pa kayo tahaw na ang galom dali sa ngayon na panas kono mo ang norte nga bahin medyo dulom gid dulom gid Action Eric tiga todo na to ulan sa Talisay sila ni Manong Bobby Muñoz subong di sa aton gila na magulan na pero dalaga panas-panas na sa may Bacolod Action Eric doon medyo sanaaw na hindi na do kalain ng sanggalom no kaloyan na hindi lang mag-ulan no para hindi naman mabulabog ang manaitaw pa ni daan karon ng iba niya laban Sabado ay lip ya kay Ros 4 pa boss Sabado night sa lang ta Domingo night lang ta ay temprano pa ang sa may reaction Eric damo pag obserbaran sa Mandrio sa may Bacolod City Public Plaza kaya kiti ini bilang nagabaligya ginimo naman na dito lulugan dito sa may kilid sa plaza wala na paghimos pagka patak ni sang tigtululog
Diri na lang sila naga humlad sa ilang mga trapal. Oo. Ang iban, diri na lang natulog. Kasi ang ilang nga binigya, bantayan man. So, pinanadaan sila kabilog. Kaya mo ni ang concern sa ibang mga tao na naga-kumod-kumod nga na ano na dang plaza nga daw ginutulugan ng black no, daw gintiniran na. So, kanang ila naman na desisyon na. No? Gipasog ka naman na sila action Eric. Kaya kita mo lang gin nakamuno bala ka natulugan naka ang palibot di do na halos puno naman action Eric mo. Kini ang mga nagabaligya di. Oo. Dali lang kinautod ang linya ni Aksyon na Zel Minardo ang plaza na munuhan ni Aksyon Zel. Siguro medyo damo guro na nakatininer sa area ka plaza, no? Kag siguro ang palibot sa plaza ti may gamay dila nga negosyo. Ang iba na ito nga makutura nga ti bisan paano. Makauling ka, Aksyon Zel? Balko nga mas okay na lang no nga araman na sila kay ti dugang pa na nga income man sa ila actionary no ang mga nagabaligya diri si makabulig-bulig na wala na sila nga adlaw nga panginanglanon ba si ano mga rasto nga ay ara lang siya sa lagunyo. Ang ano? Ang galagaw-lagaw nga lalaki. Do di pa man siya paminsaron, hindi serbatuan, di pa ba lang paiga daw. Daw tagiya ka Kalagon? Oo, do ara sa lagon galagaw. Saga niya do hindi dala nang ginalabyan niya. Abi ko ba iya pagsaran? Oo, gani. O, dari sa may downtown na reaction, Eric. Damo pa tawod, damo pa sa Lakyas downtown? Oo, ari mga parking sa motoro. Sa may plaza ayon, nagadamdamo, nakatama. Amo naman nila gina parkingan gid action, Eric. Kagti ang plasada, balas ang parking area, okay man, kiti daw kontanawon ta hipid. Na isa lang ang mga naga-parking adira kay diri sa may Central Market, hindi na gid sila maka-park gid bala. Kaya may mga signboard na diri, kagati stricto gid ang ang bitaw. Bitaw, stricto gid stricto gid. No, conforme magos palakat ni Police Major Junji Liba. Correct gid action, Eric. Kay at least ang tropa gakaway-kaway si Sir sa bitaw. Sino? Si amigo ni action ninyo. Basta amigo tani sa bitaw. Basta ka pagsaway? Basta kaway-kaway gid sa basta mag-gathering Kaway-kaway kamot ya. Oo. So yaman action, Eric, ang gina-check gid diri nila nga kiti kung kasisabala kabudlay gid man sa mga alagyan dre. Kiti ang iba pinaggusto lang man ka parking, that's why gina-stricto na gid nila subong no kay ang isa diri ka linya daan ginaplastaran sang isda daw na ako pa naman ni ang kay kung isipon ta apat na di ka lane mo. Di ang mausar subong nga maagyan sa salakyan isatlo na lang ka lane. Kay ang sa piyak ni ginalatagan na sa mga isda kag ini garing sa piyak pag dire sa amo na to nga parte sini no may mga motor pag dire pero ara na yan sa kilid-kilid na lang na ila lang tanawon no kaya ra may mga signboard na mga no parking sa unang area pwede pa na di subong ang allowed na lang gani nga jeep na sa luwat nga nagligad aringin sa mangkot tani ang isang kabitaw dira kon traffic enforcer nga duwa-duwa na lang gini ang jeep nga gina-allowed nga mag-park na magkuha ni sa pasahero after sang duwa sini mabulos naman ang duwa nga empty. Amo na ang biyahe nila alihis alihis Central Market? Diriya sa amo niyo, sa may bongbong sa shopping Lasal na di. Shopping Lasal? Oo. Okay. Ang sa piyak alihis kag home site dito sa punta. Na ti subong damdamo sang tawo na mga kauturan diriya nagapanindan sa mga piska-piska daan sang isda dio. Kuno mo damo na sa mga humlad mo ni oras? Oo, damo na actionary kay ga-start na di sila ng mga 4 galatag na sila. Okay. Oo, 3:30 4 ga amat-amat na din sila mo. Ang mga karaho nga pinaka sa baho kanamit. Namit sang karaho sugbaho no? Oo, namit. Sugbahon bla daw, sugbahon mo na sa blad. Pritohon or sugbahon namit. Hindi lamayo nga pinakas, lamayo nga karaho. Oo. Namin daw sila sugbalan sa blaya kag sumsumanon mo bla namit ta mo. Oo, gani, namit. Oo. Lagi tada. Lagi tada? Lagi tada. Sana naman. Di so far action, Eric, sa aton nga pag-obserbar kag pag-patrolya, diri do kay wat gid gani isang aton nga subong yung mga balita. So, nga stations, kay ti mayo man
dagko gid nga mga insidente, biskan mga ano ni gani, no, mga index or non-index crime diri sa may kada police station, no, tawhay sila sunod sa mga COPs man din aton na pamangkutan kag makuha sa report sila biskan mga incidents nga gagmay wala sila subong action Eric, no, so di mayo gid na, no, at least sila makapa Puli na si Arde. base nagdakat na kay di sang hapon na ganito sa mo nag-courtesy call kay Gov kag kay Mayor. Okay. Albi, amo tong iyang plano pa siguro balik naman Iloilo action Eric pero namiyan to sa Cambalya mabalik-balik di sa kuno sa Negros sa may Bacolod. Perfect mo lang. Oo, kay mga pingapi kuno. Mga pingapi. Nami siya kadto approachable siya no? Oo, approachable gid siya action Eric. No, stricto sa iya nga buot. Sa iya nga personality si action Eric. No, so for action Eric, si ang mga dalan sa buong namayara naman nga mga ang ano ni ganito tawag naton, ang mga sagbot bala nila sa Central Market. Lapta naman. Nagamatamat naman lapta. Hindi pa lang ito ginapawanan ni Mayor. Ano, balik naman sila sa kuan, lapta kay Kuan. Ano gani nga ano no, nga street sa Suryaga. Pero dito sa may Central Market, ate maintain iniya action Eric sa mga plaza da. Why the street cleaner? Wala. Ari mga basura pinuti sigad sa mga dalan sini hindi mo man mabaligin kay sini sa Indo pero do kahungod ba lang ang ginapangwigit action Eric? Alaban man ang problema sa aton nga mga kauturan ng kakisa ay mismo sagbot na lang gid gamay tissue. Ang ila sini nga hindi pa mabutang sa insakto nga lugar o kung nasa basurahan naman action Eric. May na aberya pa nga dre Slakyan. Nga jeep takuling katakuling. So may may signal man sa. Why ka create traffic tang aberyado? Medyo mabudlay ka na maggaliko ka action Eric kaya gid dayon sa may pedestrian na nagubad. So si Mando nang isa nagakayo sa iyang jeep. Ay. Oo. So party hindi makano kay ang isa ka lane lang man ang naakupar. No maladyan pa man sini ang isa ka linya ya action Eric. So party sa aton nga mga tagpalamati action Eric sa mga gapapuli kapakadto sa ilang nga mga ulubrahan no maghalong gid hindi magsulay-sulay sa ulan kung nagaulan sa ilang nga mga areas sini action Eric. No kaga so far in general balinong kag matawhay ang syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Zil Minardo reporting live sa Patrol 1. Padayon pa nga nagalibot sa pinakabahin sang dakbanon sang Bacolod. May mga porso sa dalan nga halog, may mga porso sa dalan nga medyo gutok-gutok. Hindi malikawan ang basura kung kaysa ragi si Gadalan. Anong palibot sa Santa Market kung si Action Cell pa yati daw maayo kaya daw na sunod kag daw na sustain ang katinloon sini. Muna iya. Muna mga ginapangita tanga lugar bla nga bisa maglibot ka daw hindi ka bla nakalainan na. Kaya kay guro na tuto ng mga nagabaligya dira sa Pangigarong sa Santa Market nga magtipon sang ila kaugalingon nga basura. Grabe kuno ang pangilat kag panaguob sa Talisay ho. Tuod ko danong sinong Bobby Munoz. Nga grabe ang kilat kag daguob ulan. Baw tuod kanong. Halong-halong kada sa daguob kag sa ulan ha. Kay basi kun mabasa kada no. Sa binalbagan to siling nini lang niya ti diri sa amon to ulan man. Hindi mo gidya malikawan no. Para gidya. Kanya lang ka konsuelo nga do masanag pag dugay-dugay syado naman ka dulom ang aton kalibutan. Ang mga greetings panamyaw sa aton sini nga mga suki katag palabati sa aton sini nga Facebook Live nga nagalanta by streaming. Pag may time taga na chimpo karon nga basa ang inyo nga mga greetings. Palihog lang ha. Ayok ko lang sa inyo. Like kag share. Sundan niyo bala si Ibon Butcher sa Germany. Kaya pag pop up na sa iya nga ngalan di sa Facebook ta. Yes sir. Check attendance. Done. Ay. At silingon, naka-like na siya, naka-share pa siya.
Unang Mayo si Ibon Butcher sang Germany. Ngayong hapon dira sa kay Mr. kag sa iyang bugtong anak. Nagatamyaw man si Ibon Butcher sa iyang pamilya dira sa Banwa sa Morsya. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:35. Pagbalik sa iyo palatuntunan, report na gikan sa tusiring mapatrol unit reporters. Pagkatapos lang, ato importante nga mga pahibalo. Southern Plus Gold. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D.
Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Pabalik diri sa atong pagpangalagad action report after edition Sabado nga presentation inyo ginamamatian. Doga kwan gid aratsada gid arangkada ang galom dito sa may northern portion sang Negroso. Grabe gurong ulan, no? Sige. Check na naman report na. Gikan sa ito sa ring mapatrol unit reporters. Una-una na report ni Action Art tayo hupon. Update gikan sa New Government Center pinakaulihi nga mga balita. Line number 2, Action Art, may hapon. May hapon, Action Eric, sa atin sa mga ka-aksyon. Liwat nga nag-apilar karon no, ang pamunuan sa COVID-19 response team diri sulod sa Bacolod. Angot iya sa nagapadayon nga vaccination drive sa syudad especially nga may ara sa obserbahan no, nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 diri sa syudad sini sa bulan sa Agosto, Action Eric. Kay sa Facebook post sa PIO Bacolod, mismo si Dr. Ana Maria Lami Punan nag-confirm na nagdubli halos ang comparison kung cases ng COVID-19 sa itong pinalitan ng mga binulan pag sa last
month nilang record, no? Kaya nagbalik naman sa halos 20 cases per day ang nag-record sa Bacolod City. So, sunod din kay Punan, isa din nagkapakita, at isa na may increase sa kanabuon sa kaso, sila niya, isa din niya nakita na din kay ang vaccination drive nang inefektibo, bangon nga kung death cases ang pagambalan, why nag-idesang na record ang Bacolod si Jackson Eric. Ini, ang vaccination drive, isa din ini, nga nakabulig, agod na malikawala, o kung may Bacolod nun pa, nga nagkakapatay bangod sa COVID-19 virus. So, para sa iya, kay Dr. Punan, dapat itestihon, kapin pagid ang mga individual na wifi ang pagpapakula bisan sa first dose. Labi na ginag-campaign nila sa mga laptagon para sa booster shots nga nagapadayon nga gina-schedule sa mga barangay kag sa mga biga vaccination centers o dago ng mga vaccination center sa mga mall. Mamatiyan ko ng mensahe kag parayag ni Punan sa pagi ni sa FB post ng PIO Bacolod. In July, we have only 357 cases, average of 11 cases per day. However, sining August, we have up to date, we have 672 and an average of 22 cases per day. So, which means nagdoble ang atong cases as compared sa July. Nakita naton nga sa pagsugod sa atong bakuna, damo nag-decrease ang atong cases nga nagaka-hospital kag nagakamatay as compared sa last year nga damo kita death. Tapos nakita natong sugod Dr. Ana Maria Alaarni Punan. Ang background mga tiyan mo, may araw sila ginabutang nga background sa voice clip ni Punan, Kabahing Manila, no, sa camping drive sa city of Bacolod. So bago lang yung team sa Action Radio na salsal mga Mantenas, bago lang din kami nakaabot diri sa Bacolod. Upod diri ang taga Research Department, News Team, Hidden the Action Rex Kantong, and the whole team nga hidden naman ni Action Una Magbanwa nga nagalin dito sa Bulocabok. So happy, bisan kapoy na kabatyag sa kalipay no, sa nanging reaction sa mga residente nga nagka-benepisyo sa duha ka mga activities natin sa Action Eric. Ang paghatag no, sa mga school supplies, bilang tabangin, sambalik eskwela program sa Action Radio Bacolod, kag kadungan diri ang medical mission nga ginapatigayon sa Action Radio. So ginapasalamatan ko lang liwat ang Sagay City Health Office pala. Okay. Ang nagbuligid sa aton dito, doctors, mga nurses nga nag-upod, tabok sa isla, for kalawin, 25 to 30 minutes ang travel gali. Lawig gali. Sa bangka, bahay lang kay Kaluyan, in Jesus' names, thank you, Gid, nga nang-insight kita, kay tuman kalinong sa dagat. Very so, good. Nag-opera, Gid, kag ang adlaw kay na to, nag-butlak, Gid, meaning, Juan Gidya, no, nag-ugyon, Gid, sa aton. Amo lang itong eskwela ng Soneric, kaya makita mo, kung yung nila ground, magtaob, galing nagasulod ang tubig to. Sa din? Sa ground sa nila eskwelahan, kasulod gidya gali? Gasulod diya sa ilaya ground sa eskwelahan. Masiling ka ground sa Dota mismo kung sulod sa eskwelahan? Sulod gidya campus. Gasulod gidyang tubi? Oo, gasulod. Ang ilang mga kwarto kag room yan, wala ginasulod sang tubig? Medyo mataas-taas ang nabutahan sa mga classrooms. Pero according sa naistorya na po, ginang residente, sila niya, sir, kung dako ginang taob, kapin pa kung nagalain ng tiyempo. Kisa nagkasulod diya, lapit na sa atangan sa nila mga bulupuan. Tod? Grabe mo, tinalaga ni kami nagsunanis. Ito nga may sulod diya sa ground di sang eskwelahan nga tubig. Dugay-dugay, may duwa ka bata kasakay sa styrofoam. Naupod sa tao. Ay, tuod? Grabe nga lugar mo. Dama man to mamalay kag mga estudyante, Action Art?
ang voting capacity nila o voting numbers nila mga 4,000. Ay, damo man. Ang mga students nila mga more or less siguro 300. Oo, may mga kuan man action art, may mga tubi, may mga suga man sila tong lugar. Islaman mo. Ay, wala. Ang ginambal ko 300 sa estudyante, elementary pa lang na. May high school sila, may integrated school sila mo. Okay. May Ara Elementary, Pagkantos High School. And then, ang supply sa tubig ko nila, may ara man, no? Actually, sa school, kuwan sila ito nag-provide, ang tulo sa ulan, ginasalot pala sa dudako nga banga. Ay, tuod. Oo, tapos ang may generator to na ginapandar every 6 to 10 in the evening. Okay. Na nag-supply sa mga residente. So after 10 o'clock, huwag ka na tuya kuryente. Tapos, ang eskwelahan may solar. Okay. Kalabanan ko solar eh. Kaya layo kita ya. No, kaya ang Mulukabok kaliduan ni Kaisla may Mulukabok dako kag Mulukabok jot amo nang tawag nila to. Tindi nga mo sila nga duwa ka Mulukabok siya na, di ka mo natuon? Sa dako Mulukabok dako. Sa dako kami kay ato to ang ilang barangay hall, ato to ang Mulungkaan gidi atangan niya barangay hall dayon mo. Itood. Oo, kag ang makita mo lang nga sa lakyan sa lugar, tricycle. Motor, kag mga tricycle. No, kaya why pa siyang nagpapadala ito. Si Action Nixon ganun nga plano, nga kung maka-star siya to, tama-tamato niya kung magkikit mga parts ng theory, kaya para siya lang may klakyan to. Ito. Siling ko sa uli, panaguro, kung mayara ka pa malalayan na. Di ko gusto magaling magpasyudad, gali action art, sa kagaling spampot, gadya, no? Sakay ka, may regular man nga trips, Pila pliti action art? Kung sa regular na nagabiyahe, galing ginahulat pa ng schedule nila, tag 50. Kada ulo? Kada ulo. Pero kung paparoon mo nga nagadali kaya, isa ka trip, gagmay niya, kaya ako nga bangka, ang sakyan namon kaila, gagmay nga bangka, 400 per trip. Ba, kung kuan mo ya, kung ikaw yung isa, anong kuan mo ya, gusto mo ya? Kung may baklon ka nga isa ka kilo nga bugas kung huwag ito balaklan, maplite ka po Bakal ka sa kilo bugas? Bakal ka sa kilo bugas, ang imo ka plite, 400? 400, kanto ka sa bitong sa sakay, kaya sa bitong dugaan, okay. Bakal ka to bali, putang tabi, bilang kilo, sumusok bugas, medyo mayat-mayat Di, pag balik mo sila, di mo na 400 ka ang imo nga kwan. Ang bangkala nila action art, motor niya, hindi niya bugsay, ha? Ay, di, kapuyon, kaya mo kung magbugsay ka, mas sinubray sa kauras Layo na niya. Pero kapag imbitar to sila, kaya kung may munas damo man to sila, actually may kinakatutok sa Eric, may mga kwan na to sila, do tourist attraction man, approaching sa Mulukabok. Why galing to isang na-develop na resort. Nga pareho sa resort mo, Blas Panukoy, nga mag-adto ka to, may mga dami na mga cottages, wayak sa Eric, to residential lang din ang palipot. Pero approaching sa barangay, may mga gina-develop to subong nga cottages, may mga floating na mga bulubangka, may mga floating na mga cottages, nga pwede mo arkilahan, dito ka, tapos mo-order ka pagkaon, deliveran ka, dito ka lang luto-luto sa imong floating cottage. Okay. Takom nga lugar. Ang namin kayo daw na-preserve ba lang nila, galing kayo amo na ang mga balay to subong mata-mata nga develop, may mga na galing mo, may mga balay na nasimintado nga tag second floor na. Okay, isang muna, kung na daw ay ginasang muna. Pero ang namin ko actually, kung magpatindog balay mo, bakal ka lang simento, Okay. Ang pagkutkot mo sa sukalo, amo na mismo ang butangan mo ng simento kapag siklahon. Oo, amo na nga, hindi ka na yung masiling magkuha ka pabalas. Kaya dispong tindugan sa balay mo, made of balas. Okay. Ang inyo to kaon kira seafoods, hindi? Hindi kidman seafood. Kasag mananam. Wow. Lason may mga sinabawan nga salmon. Hindi yun po pa. Karoon ko ito umong ginagawa. Sige. Gusto na. May mga adobo nga lukos nga purpi ka ito. Kusang sabaw ya. Kana may turn. May mga tao malakalalaw nga isda nga ginsumba. Si Dod, siguro ba siya may dala at pulsa niya kayo kayo na ito, diba? Hindi mapunggan. Thank you, by the way,
sa barangay kapitan dira sa Mulukapok sa mga maistragit nga kung nagpreparar sa kutaon naton. Although si Action Roger yung team ginalaan dito sa Paklan. Okay. Nagtabok din sila ni isip niya bilang pag-support man. Oo. Gamay ka lang galing nga magkakita nila yan. Of course, ang task force kasanag. Napasalamatan naman nga nagpunit ini para sa mga school supplies na ginatag natin dito. So, again, sa atong tanan, kabay pa. Okay, balikan ta sa Action Art tayo hopon sa last kag final report niya na uto niyang linya. At least bisan paano nakahatag ta kalipayan sa mga kabataan, sa mga pigado, bisan paano nakahatag kita sa school supply kag medical mission nga nakahatag mo kita sa bunga bulong dira. Action Art, please come back. Yes. So again, in behalf of Station Manager Ma'am Nona Magbanwa and Action Rights Kantong sa news team, salamat din sa tanan dira nga nagabi-abi sa amon nga nag-akomodar para sa safe and sound na travel naton pabalik diri sa Metro Bacolod. Again, ang task force ko sana ginapasalamatan naton Negros Grace Pharmacy, araman nagbulig ang Sincere Drug Store, kag iban pa gid mga stakeholders nga dako ang contribution ng City Health Office sa Sagay nga nagpadala sa doktor para matigayon initalan nga ba aktibidad. Nakabaton to sila, libre nga mamulong vitamin sa kabataan bilang kabahin ini sang social responsibility activities nga ginahimo sang inyong estasyon ang Action Radio Bacolod. Pasalamat ka mo, Vice Action Eric. Kaya na sa Action Eric, manghatag ko to sa tani sang gift check sa iyo. Kaya lagi ikaw to na pangita nila. Ang gift check din na i-claim sa SM. Tawag siya bagla ba? Tabok ka to sa SM de? Hindi ko kanto ka sa SM de. Gift check kami sa SM. Plitian mo barko, bangka pa kanto, di 400. Pabalik to 400. So ay pa na yung series dala. Daso pag-abot ng ginatag mo ng gift check 500. Risto kayo. Risto kayo. Sila yung guro mga tao, balik na to kay Action Eric ka. Pero thank you sa inyo na very accommodating ang tao to. Very good kid, no? Kag si Mayor nila dira sa Sagay Boards nga nag-provide sa salakyan para sa mga doctors nga nag-upod gid sa amon, no? Si Kapitan gid dira Pasaylo, si Rocky Pasaylo, Rocky Pasaylo. Nga bisan nagasakit ang ngipon kina nagpagabot po sa kina mo. Ay tuod, timing gid. Oo, siling ko kunari sa Action Eric tani sa simula mo. Tani may kana magastuhan. Pero gaway sa kaupod. Anyway, mo nang pinaka mga balita naton na sining hapon na para sa Action Reports Afternoon Edition. Action at tayo puno na sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat kita, Action Art tayo po ang diabetes report gikan sa New Government Center kag ang sidelight sa ila paglakat dito sa Mulukabok Island. Sa atong sining balik eskwela kag medical mission. Congratulations barangay official sa mga estudyante dira kag sa mga manunudlo. May nga po dira kay Jonathan Cordoba sang barangay 18 ginatamyaw kagid ni Roger Bolontate. Balikan sa Action Albing Graba sining 13 anyos nga lalaki patay matapos nga mabungguan sang tracking sa Talisay. Action Albing Graba, line number 3 sa report. Action Albing, please come in. Maayong hapon sa mo Action Eric, patay ang isa ka solterito sa aksidente sa Talanon na tabo alas 12:50 kay na sa nga udto sa Provincial Road sang Hacienda San Jose Barangay Katilingban sa syudad sang Talisay. Ini involving sa isa ka tricycle kag isa ka trucking. Ang ini nga biktima Action na Eric isa ka 13 anyos. Buting ganon, minor de edad, kag residente sa Hacienda Carmen, Barangay Dos Hermanas, sa amuman nga syudad. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Rodjem Gaurino, ang traffic investigator sa Talisay City Police Station, dala o kung ginamaneho sining 13 anyos nga biktima ang ini nga tricycle halin sa west to east nga direksyon sang aksidente Action Eric nga nabungguan sang nasugata sining nga truck kag ini ginamaneho man ni Joey Medalla 38 anyos nagapuyo man sa Barangay Dos Hermanas.
Ginhingago pa kuntani dala ang ininga biktima aksyon na Eric sa Talisay City Health Office apang inisya ang gindeklarar nga dead on arrival paagi man sa deklarasyon ni Dr. Joel Tan matapos nakaangkon sang malubha nga pilas sa iya sini nga lawas. Sa karon aksyon na Eric ining suspect o kung si Medalya ang nahunong na sa custodial facility sang Talisay City Police Station. Ari ang pahayag ni Police Staff Sergeant Gaurino. Sa dito nga lugar, sugat na isla balis ang tracking dito. Pag nakalabuwas ng ulos ang tracking, nag-arangka ko ang tricycle, ginadrive ni driver na bata. Ang side wheel niya na sa bato sa gilid ng dalan. Amo to nga na nagpakilid. Dito na iko, kita likod na guma sa tracking. Ano na tumba pa ning tricycle, sir? Bali ang guma yung taon na. Naglupot ito sa guma ng truck sa likod. Balik. Nalapakan man, ining 13 years old yung bata? Amo na hindi pa makuhan yun. Ano pa kayo ginaulat na nato ng postmortem sa doktor. Ang iya yung ang passenger niya, wala man niya maano. Siya lang yun, 13 years old. Wala yung guro makontrol na, sir. Asubot siya dito siya ng direkta. bata o galing ang drive sang tricycle, sir, no? Amo ng bata. Wala mga balaan nga nakadrive siya. Kamusta? Anong status ang suspect, sir? Ariman siya sa station, sir. For the meantime, under investigation, kung sa mga sudanay. Ang pahayag ni Police Staff Sergeant Gaurino. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Inisi aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kita Aksyon Alvin Graba. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Karami pa i-aratsada karangkada ko ba aton nga tsimpo bitin-bitin gid. Ang iban pa nga mga dalag ko nga balita sa lokal. Bantayan nyo korona sa pagpangalaga sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Magasunod man dugay-dugay ang Action Balita Evening Edition upod kay Action An Defensor Lisay. Ang inyo patungturan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation liwat ini magatakop. Balik naman ini sa Lunes, same time, same station. Opo diri sa aton nga mga patrol layon at reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Action Art ay hupon, Action Alvin Graba, Action Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bogina. Upod man ang ato cinema technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side si broadcast engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action Christian James Vinares. Transmitter control tower sa Barangay Talog Syudad sang Bago si broadcast engineer Edward Balico. Sa ngalan sa inyo regularang korman sa siringa palatutunan Action Jan Diaz, talos na kitid temporaryo, basta Biyernes kag Sabado nga programa, Action Report, Afternoon Edition. Pero kita na naman takaroon dugay-dugaya. 9:30 to 11, Action Night Patrol Program. Pasensya gid sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga listener nga nagalantaw sa aton nga Facebook Live. Huwag ko gid matagaan simpuli guwang nyong papanamyaw. Sorry gid kinaalang-alang gid aki sa aton sining nga orasan. Mabawi ko karon sa Action Night Patrol. Liwat ka mo mangin kaupod naton Kag-up din nyo man ko. Ayos! Ako naman si Action Eric Magbara, nagkasiling salamat gid sa inyong pamamati. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio!